Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Alas 9:41 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good evening. Sa luwat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao. Yan man kutob nga lugar nga malabutan sang signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Kamong amon gina-welcome sa isa naman ka edisyon sang inyo sa nga palatunturan. Lunes, Tob-Tob, Sabado, mabatian, las 9:30, Tob-Tob, alas 11 sa gabi. Aksyon Night Patrol. Sa oras nga 47 minutos, nakaligis sa tak ng alas 9, dugay curfew hours na dari sa may surad sa Bacolod. Sa gihapon, inyo ka-aksyon dari sa tubang sang mikropono. Aksyon Marlon Hervoya sa kalan sang regular nga anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Update naman ninyo kami sa pag-presentar sang mga talalupangdon nga mga balita. Sa balita lokal, balita nasyonal, balita internasyonal, ano man nga sahi sang balita, basta may labot kinatanan, makaapekto sa aton tanan. Sa gihapon ang pagbantay naton sa kaso sang COVID-19, ang update sa pamulitika, ang latest information angot naman sa 2022 nga eleksyon, ang pagsuroy-suroy sa mga kandidato nga nag-file sa ila sa nga kandidatura, kag siyempre hindi man naton pagpabayaan ang dalagan sang panahon. Ay man ang damlag lang naglaslas nga si Bagyo Maring dari sa Pilipinas nagabilin sang mga 3 sigid ka mga kabuhi. 3 sigid ang mga nagkalabatay kay mayara pa sang pila ka mga missing. Ang kaluluoy dari maka-aksyon bagod may mga nagkalabatay man nga mga inosente nga kabataan. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya, damo-damo sa mga nagpasalamat sa mga adlaw. Bakod nagabat-amat balik sa normal ang lastada sa ato sa panahon.
Matapos ang pilaman kadlaw nga pagantos sa kadamaan sa haling gintuga sa nga Bagyo Marie ika-13 nga bagyo sa Pilipinas sa mga 2021. Tugangan paginsa nga pagpuragpudag nga may paaman pa nga pamuyayaw sa iban nga mga tao ang ibantara na. Tangod sa nga pagkadula sang power sang elektrisidad sa inasa nga panimalay. Subong medyo okay na. Tangod na madamo-damo na sa mga lugar nga kahapon baw ang lutak nga naputyak. May mga danaw may baha. Kaya tugagapon sa ring bagyo nga si Maring. Kapay pa nga ang nagalili nga si Bagyo Nando. Hindi na maghalakar at dali ka mapakita sa abilidad niya. Dari sa Pilipinas, no? Kapay pa nga hindi na sa maglaslas di. Amat-amat na nga nagatahaw ang sitwasyon sa pila ka mga lugar ginhalitan ni Bagyo Maring. Tamo naman maka-aksyon nga mga lugar nga nakabalik naman ang power sa kuryente. Ang Miyerkules nga adlaw sa petsa nga 13 sa ikapulong nga bulan sang tuig 2021. Makabig naton nga isa man na di kamaayong adlaw. Tangod wala sang makabig ta makakalibot nga mga insidente. Naragko nga krimen, maraguon nga insidente daw ay so far sang na-record ang atos nga mga kapulisan. Way sang krimen nga nagpa-kuba-kuba dughan sang mga negrosanon kag Bacolod nun. Kag nagpakurog sila sa nga tuhod. Ang topik ko ang ginistoryahan sa karon. Iban gani maka-aksyon ginalalisan pa. Ang iban kung isa ginaawayan pa. Wala sa iban ko ding angot sa politika kag eleksyon sa masunod nga tuig. Diri sa Bacolod City hubaw ang hangkatanay sa nga pila ka mga local candidates nga ara sa piya ka grupo kag araman sa piya ka grupo. Duha man lang ang nagabinungguanay or tatlo ka mga grupo. Ang nagabinungguanay diri kandidato sa nga grupo Progreso, kag kandidato sa nga Team Asenso, kag mga kandidato sa nga grupo sa mga independyente. Alam may ara sila sa nga hinangkatanay na kayangot sa ring damlaglanggen na report nga mga job order bla. Mga job order casuals sa sunod sa Bacolod kag sabahin sang gobyerno probinsyal. Magsig sila ho. Kaya mo rin pinakaginestoryahan nga topiko ang eleksyon kag politika. Ang sitwasyon naman sa pila ka mga dalan diri sa may sunod sa Bacolod. Pati gani papanaog sa mga kabaranggayan. Amo ang amat-amat nga pagdamo sa mga tarpulin kag ining streamers nga may nawong sa nagapapili nga sa eleksyon. Sa mga nagapuli bala naga-star outside Bacolod. Kung makabisita ka mo diri sa sunod sa Bacolod, amo ning masiplatan ninyo. Nawong sa mga kandidato may ara sang dako, may gamay. Pero may ara gid nga hindi lang dako, kundi dako-dako gid kag lapad-lapad pa. Palantayan naton mga ka-aksyon kung ano mangin reaksyon diri. Kako daw mangin akto diri sa nga Commission on Election. Galing kay kon padalman tagid bala. Wala man isang nakitaan nga paglubag mo o kung pagsupak nga kasuguan ko eleksyon na paghahambalan. Iring pagpatapik. Why man isang nasupak ang nagpatapik or ang mismo kandidato kung ang campaign materials maka-aksyon ang hambalan. Basta ang importante nga ang tarpulin kag streamers why lang sa tinagabla nga butuhon o kon vote o kon iboto. Okay lang na. Ay kung may amo sa nga tinaga, sus igo gid.
sa premature campaigning nga ginatuwag ang kandidato. Ang mga kandidato tanda naman kabalo man ni sila. Why anay gabutang subong sang amo sa nga sahi sa tinaga. Pero mabasahan mo lang da for councilor, for mayor, for vice mayor, for congressman. Dibla, mo mangyapon eh. Ang vote lang at tinaga, kung hindi mo makita na. Anong pananawan nyo man? Daw ka lausi, no? Ka pagsulundan, no? Samanta siling sakto na ning ginahambal. Panugyan lang. Eh parang nga malikawan bala ang sa ulihi, lalisay kag bintaha kag disbintaha sa kada kandidato. Eh kung why kay mo ya kwarta, disbintaha kag perdido kay mo eh. Why kagastuhon mo sa pagpahimo sa tarpaulin ko streamers? Kung kwartahan kay mo temprano pa, nakapagusto kaya pahimo sa streamers? Pareho sa nakakatabo sa mga sabay sunod sa Bacolod ho. Ano abi kung magpasar kita sa kakasuguan nga samtang wala pa mag-abot ang campaign period, hindi gid pwede makabutang sang tarpaulin o kon streamers, labi na kung naka-file na sang kandidatura. Ang kandidato para fair sa tanong, dibla, unfair ini sa mga wala sang kwarta, pero may kapasidad sa pagpadalagan sa gobyerno, tag-angayan sa posisyon ngaya sa naging papilian. Ang pamangkot dari mag-aksyon kung ano ang mahimo dari sa Comelec. Kung maglabot sa punto mga kaaksyon nga ang mga poste, ang kahoy, ang pader, pati kudal sang balay, kapuno na abi sa mga eleksyon na materials. Oy sa ining balay bla, guwa sa balay, ang kudal kon pader sa balay, pwede ka mo balay si taon, sa nagapanapik na ka sa mga kandidato blada. Manapik ka mo sang inyo sa nga streamers campaign material sa pader or kudal sang panimalay. Pwede ka mo sawayon kag si taon gadya santang iya sa balay. Iyan mo private niya unless kung kilala mo ka may pahanugot. Tamo na amo ning asahi sa mga insidente mo. Nagpinagusto lang ang kandidato kung iya sa nga supporters. Hala ka pinanapik sa guwa sa padero kon kudal sang balay, guwa sa tang iya maka-aksyon din kay taon ang ya sa denga pader kun ipapel na kay na sa kandidato di nag nangakig tong tagiya sa balay kin pa ko agito kin pakakasgid do ya. Kaya mo na init na paglabuton sa punto mag-aksyon nga mapuno na sang mga election materials. Bisan why pa magsugod ang campaign period. Ini nga sahi sa senaryo mag-aksyon di ni imposible nga matabo. Hindi malayo nga matabo ni sa Bacolod sa Bacolod. Ang pila sa mga lugar. Hindi lang dari sa Negros Occidental kundi sa Bogos sa Pilipinas. Dumdumon kayo sa tagsa-tagsa mga kaaksyon. Ang eleksyon sa Mayo 9, 2022, ginatawag ining Philippine General Election. Eleksyon ini mga kaaksyon nga ang pagapilion sa mga botante. Ang pinakamataas nga posisyon, pinakamataas nga leader sa gobyerno, ang presidente papanaog sa pagkakonsihal. Di basta presidente sa eleksyon dari sa pungsod sa Pilipinas. Kinasiling ina maka-aksyon kag kakatabo gid gani ni. Ang kwarta magabaha ka mga dagsa. Ang kandidato sa national nga posisyon, ang kalabanan sina sa ila maka-aksyon labi na ang presidente nga mayara sang National Political Party. Ako wa ginaya kandidato nga suportahan sa lokal nga level. Ay karon kon mga kampanya sila nga way sila sang ginasuportahan
kag magasalo sila nga kandidato diri sa lokal, ano sila matumato. Mangita pa sila sang kabunlayan magamuna. Kung may ara sila sang kaugaling yung kandidato di, amo nang maamuma sa ila, amo na mahatag sang giya sa ila, kag base ko na mo pang makahutek sa ila, kung diin mayo nga lugar, na mahapos sa inganyohon ang mga botante, tapos pangaluyagan ang mga botante. Kung pangayaw ka sa isa ka lugar kag way ka pagilala, so pareho lang maka-aksyon nga nagasaka ka na sa 7 ka bukid. Kaya mo ni basta para sa election diri sa pungsod sa Pilipinas. Nagabaha na maka-aksyon ang kwarta. Kuha gani kandidato nga suportahan sa lokal nga level. Ang kung kuwao na gani, siyempre, automatic, may pundo na. Kung may pundo ang kandidato, diri sa lokal mga ka-aksyon, birada na yun, pahimo tarpulin kang streamers. Madamo-damo kung kaisa ang hugada. Pa-indis-indis maka-aksyon, hugwa siri. Sa ulihi, hindi na tana magkaramo. Impunto alas 10, Aksyon Radio Philippines Standard Time, curfew na. Puli na. Mayong gabi ni Advansa. Mayong gabi sa mga nag-monitor sa ato sa live stream. Sa mga nagpadala sa ilang sa mensahe, steady lang mo ha. Kabalo ko nga narakabo sa tagsa-tagsa ka mga puluyan nga nagaparok-urok. Sa mga monitor naman nga mga ka-aksyon ta mga drivers. POJ drivers. Taxi drivers. Bus drivers. Way labot ang screw driver. Ano ba lang natipo nato sa mga balita sa bahin sa lokal, mga talalupangdon nga mga balita dari kita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Sa bahin sa nga balita lokal, mga ka-aksyon, ang pinaka nga balita. Dari sa lokal, dari sa Bacolod, ang pinakagintutukan, ang pinakaginhambalan. Amo ang angot sa protokol sa babiyahe pasulod sa syudad sa Bacolod. Pag-o, kag naga-inaw-inaw nga travel guidelines. Amo ning pagsulundan antes tugutan nga makasulod diri sa syudad sa Bacolod. Ang taran nga mga ginatawag inbound passengers. Importante gini kamantik kadamo sang apektado kadamo sang may labot din sa sining balita ri. Ang mga inbound passengers mo silingon ang mga nagasulod diri sa syudad sa Bacolod. Mayara sa ginbagwa ang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa lamang gabi. Ang unang linyada sa ning balita ang para sa mga residente sa Bacolod nga fully vaccinated na kontra COVID-19. Ano ang dapat ipresentar? Amo nisa ang new travel guidelines for all inbound passengers. Para sa mga residente sa Bacolod na fully vaccinated na kontra COVID-19. Ano ang inyo sining ipresentar? Nagpuli kamo diri sa may syudad sa Bacolod. Online backtrack registration. Online health declaration. Ining health declaration ni ma-fill up kas ni, no? Hindi ka mo na ko sang na-fill upan sa mga ka-aksyon sa mga gintambungan ko. Nga mga meetings, press conference. Pareho sang nagligad nga filing sang COC. Kinahanglan ginamon tong mag-file sang health declaration. Tapos malanto ano. So muna sa suliton ko para sa mga Bacolod residents nga fully vaccinated. Ang ipresentar online backtrack registration, online health declaration, ang ginatawag nga ESPAS Travel Coordination Permit, valid personal identification,
kag ang COVID-19 vaccination card from Bacolod. Ang para naman sa mga residente sang Bacolod nga hindi pa vaccinated, way pa mabakunahan, ang ipresentar online backtrack registration, online health declaration, espas travel coordination permit, valid personal identification, kag RT-PCR swab result 72 hours prior to travel date. Sabot sa lingon kung hindi ka bakunado kontra COVID-19, hindi ka fully vaccinated, kinahalan mo gihapon magpresentar sang swab test result RT-PCR 72 hours prior to travel date. Para naman sa non-Bacolod residents na fully vaccinated kontra COVID-19, online backtrack registration, online health declaration, espas travel coordination permit, valid personal ID, vaccination cards nga gin-issue sang Department of Health, gin-issue sang DICT o kon Department of Information Communications Technology, o kung anuman nga qualified national o kon foreign government agency. Para naman sa mga non-Bacolod residents nga hindi pa vaccinated, online backtrack registration, online health declaration, espas travel coordination permit, valid personal ID, kag RT-PCR swab result 72 hours prior to travel date. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Klaro simple lang ang luyag ipahanumdum sa mga kaaksyon. Konting bon o kon isahon ang gusto nga ipalabot sang sining mando o kung sining mensahe, sining order, simpleng-simple lang di. Sa mga nagakatakan kag permi na ugot sa pag-obligar nga magpresentar sang negative RT-PCR test result, dapat pabakuna na. Tangod kung wala pa sa gihapon, pangitaan kamo sang RT-PCR test results. Sa mga nakababakuna naman kag fully vaccinated na, medyo mayad-mayad nga balita ini para sa inyo. Tangod bisan damo-damo gihapon, ang gina-require nga mga requirements maka-aksyon nga ipresentar, at least na buhin-buhinan sa, at least gendula na ang negative RT-PCR test nga result kung fully vaccinated ka. Kung ang iban pa nga mga kaaksyon pahambalon, perme nagapagkuha sang swab test bla, normal ba na nga reklamo, kabanti, gabatsag man sila mo, makapila ka beses na nga nagpa-swab test, ilinila daw sa lalakit na nga ako sa nga ilong ho, at tutun lang daw, nagabalanog na sang sulit-sulit ka sang swab test, galing gaway ka mo choice eh. Ang sulundan na sang gobyerno, dapat naton sundo na. Ang iban mga kakson, iladughan daw kakataka naman. Tanghala ka kuba-kuba, tang naghulat sa resulta man. Kung magpa-swab test ka, sinuabing hindi pagkulbaan sa naman. Ay ang pangamuyo mo sila mga ka-aksyon from time to time ka pangamuyo kas na kakabay mag-negative kay kung mag-positive to man kabudlay. O ini nga pagsulundan mga ka-aksyon tinasandig ini sa executive order sa EO number 49, of course ginisyon ni Mayor Bing Linardia, permado ini kahapon Oktubre 12 pero subong lang mga gabigin pagwa inis publiko. Saan i-implementar ini mga ka-aksyon ha? Dasigay niya, wala na sang hulatanay niya, ura mismo ni. E nabutang sa iyo mga aksyon, shall be effective immediately. Sa ringon buwas, sugod yun eh. Simple lang panugyan sa ringa palatuntunan.
sa mga nagamonitor da subong palihog timbre, palihog sugid, payabalo, sa inyo sa nga kakilala, pamilya, amiga, amigo, barkada, na wala pa makahibalo, makaaksyon kag permi ni kabiyahe sulod sa Bacolod la. Ako hindi sila makibot kag hindi sila mataranta. Pwede ka mong maka-check sa mga maka-aksyon sa kabugusan, kakaundan sa nga EO ni Mayor Bing Angot Sri sa Facebook page sang Action Radio Bacolod, no? Or araman sa official Facebook page sang Bacolod City PIO. No? Sa online registration, may araman sila sang proseso or panugyan kung paano makaparehistro maka-aksyon. Dara sa Bacolod City PIO na official Facebook page. Alas 10, Action Radio Philippine Standard Time. Iangot ko nga balita mga ka-aksyon ho. Sa national naman ng balita. Iangot ko ni sa bagulang ginmuno ko nga balita lokal. Kaya man ini isa man ay kamaayong nga balita mga ka-aksyon nga ginpabalo sang gobyerno nasyonal naman sang Malacanang. Again, para sa mga fully vaccinated nga tawo sa Pilipinas. Direta niyo, napamatud-an mga ka-aksyon nga kung fully vaccinated ka at kung nakapabakuna ka na kontra COVID-19, may benepisyo gido ka, may bintaha gido nga gintuga. Si Presidential Spokesman Harry Roque nagsiling mga ka-aksyon nga ang mga fully vaccinated na nga mga Filipino hindi na pag-obligahon nga magpaidalom sa facility-based quarantine kung mag-abot sa Pilipinas halin sa ibang nga nasyon. Pero, apang, may isa ka kondisyon diyo. Dapat may negatibo gihapon nga resulta ng RT-PCR test nga ipresentar 3 kaadlaw antes ang pag-abot sa pungsod. Manlain mo, kung halin ka sa ibang nga pungsod mga ka-aksyon, ang pungsod Pilipinas, luyag man lang niya manigurado Kamanti, lain to yung sitwasyon sang COVID-19 cases sa ibang nga pungsod kumpara sa Pilipinas mo. Medyo hugot gihapon Kapag sulundan, porti may arasang ginbuhin lang nga gamay. Ang mando sa niya maka-aksyon epektibo buwas nga adlaw October 14 ho. Ini nga pagsulundan, ambal sa nga Malacanang pagi sa kay Presidential Spokesman Harry Roque. Ang ini nga pagsulundan ang pwede lamang mapatuman sa fully vaccinated Filipinos nga nag-aabot sa Pilipinas halin sa green list countries. May ara, no sort of color coding mo. May yellow, may green, may red. Depende ina mga ka-aksyon sa kunano kalala. Kung low risk o kung high risk ang pungsod kung COVID-19 ang paghahambalan. Kung mamangkot ka mo kung ano ang green list countries mga ka-aksyon. Ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, IATF, may ara sang ginpagwa nga listahan valid ini October 1 to 15. Angot sa red, yellow, kag green list nga mga nasyon o kon territories for the period of October 1 to 15, 2021 ay kantanan sa COVID-19 pandemic. Pagsiling ara sa red list mga ka-aksyon. Red list, medyo peligroso pa ang kaso ng COVID-19 sa ila to Isa naman lang ka pungsod or nasyon ang ara sa ginatawag red list. Amo ni ang Bermuda. Ang green list mga ka-aksyon, again muno ko, may quarantine wavi pa ka mga nasyon ho. Ara sa ginatawag green list.
Kagmay mala ni nga mga pungsod kag nasyon magkaaksyon na butang sa green list diyo. American Samoa, Burkina Faso, Cameroon, Cayman Islands, Chad, China mainland, Comoros, Republic of Congo, Hungary, Madagascar, Mali, Federated States of Micronesia, Poland, Palau, Niger, Taiwan, no? Ang mga sikat lang di huang munuhon taw iba ni daw. North Korea, Syria, ang Samoa, Tanzania, ang Tonga, ang Turkmenistan, Uzbekistan, Vanuatu, Yemen, St. Pierre, ang Cook Islands, mga isla, mga territories ng iba mo, Northern Mariana Islands, ang Palau, ang Sabang, Sabah, muning special municipality of the Kingdom of Netherlands. Amo ni sa mga kaaksyon ang ra sa green list. Huwag na sang quarantine, no? Mag-abot, magsulod diri sa Pilipinas mga kaaksyon. Ang why ma-mention nga mga nasyon ara sa yellow list ang balde Presidential Spokesman Harry Roque. Ang green list nations mga kaaksyon kag jurisdictions amo ni silang classify bilang low risk based sa COVID-19 incidence rate o kon case count. Sunubo ang risgo sa saringgin pag-mention naton nga mga nasyon sa green list kon COVID-19 ang paghahambalan. Kon red list naman mga ka-aksyon, tiyan mo na nag-iahasahan nun nga Bermuda. Opposite naman sa kabaliktaran. Sa low risk mo siligonti, high risk. Sa peligro, medyo delikado to ang kaso ng COVID-19 sa ila. 16 minutos na nakaligan sa tak ng alas 10. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amo nang pinasa ka mga importante nga information na dapat debaluan sa ato sa mga kaaksyon. Mga panibag-ong balita angot sa sading quarantine, travel protocols, mga requirements na dapat ipresentar pag-abot diri sa Bacolod kag pagsulod man sa pungsod Pilipinas. Alas 10:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Nakahibalo bala ka mga ka-aksyon. Mamayara na lamang kita sa Stentay Tres Kaadlaw Pasko na. Mayara naman kita sa 80 Dias Arabilin 2022 na. Amit tadi kon mag-yahoo kita tanan. Pagabot sa bola sa Disyembre, magpuas-puas na ang kaso sang COVID-19. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! 10:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kamusta hunta na sa mga tanion? Ang sunod sa Bacolod, nanubalan na labayan sa patrol. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Observation report with Aksyon Eden Abos. Aksyon Eden, kamusta Bacolod subong? Please come in. Good evening, Action Mark. Ang sa tanan natin ng mga ka-aksyon, ng iban nagatulog na temprano kay magbiyahe na buwas Ay, pa galit. Iloilo. Wow! Joke. Kay nagalog-halog na ang restriction dire sa may syudad sang Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental. Kaya nagambalang iban nga ay bag-o nyo lang na yan na dumduman. Wala naman yapot pero kayo mahimo. Action Mar mo. Iti nagasigi, magigitsaka ang kaso sa COVID-19, kaya may ginasigi, man swab, kaya may mga nagapositive man sa gihapon, kaya may ara man siya gapon sa mga close contact. Pero nag-adjust naman ang aton sining gobyerno, ang aton sining lokal nga panguluhan para mapahagan-hagan
para mapahaganagan ng COVID-19 at the same time hindi man matamaan ang aton sini nga ekonomiya kay kabalo naman kita since August patuyal ganing ligad wala na ya sang biyahe ang mga fast crafts nagalalain ang mga shipping companies mga nga perde gid sila wala labot nga ti sila gani ni kwarta na yan mo ti nagapagpigado palang perde na how much more ang ila sini nga mga empleyado nga pigado na nga daan na dulaan pagid sang trabaho. Ang iban sideline na lang action mar para mabuhi kag mapakaon ng ila sini nga pamilya. Pero pasalamat sila kay ina kay tungod nga naghalug-halugan ang restriction diri sa Bacolod but silingon dako na ang tsansa nga mag-operate na sila gilayon kay effective immediately ini magkabalik sila sa trabaho bisan kapoy pa da pero I know maganahan gid sila kay ara naman liwat estable naman liwat ang ila sini nga mga trabaho action mark kag may patupa sila permi nga sweldo kada kinsinal ang ano lang to talalupang don lang to kagina sa mga palayag man ni Madam M ang kay ginatanaw Manila nga bisan ginalugan may mga tikang sila gyapon nga himuon kag idihon para sa syudad sa Bacolod ginatanaw to nila motong piyo na to mga lockdown Sunday mga action mark daw dire naman taniguro makakuan nga ang banding ara lang gid sa mga pagpamilya ara lang gid sa balhay kay may banding kada Domingo kay kung madayon inang lockdown but siningon ara lang ikaw mo sinyo sininga balay hindi ka mo makagwa kay wala naman sang movement kon amo nang bot silingon pero tinagambal naman ang iban kabalo ka naman danak Sir Marno hindi mo na iya ma-please hindi mo na iya mapaathagan ang tanan man nga mga persona ilabi na may mga kagalingon man nga pagpati nila mambal sila ay tingnan COVID-19 na schedule lang ya kung Domingo ha but silingon damo ang malatnan sang COVID-19 kada Domingo lang i-lockdown. Amo naman ang mga salabton dira sa aton sini mga officials. Gani kay tikong sa pakon mo lang natanan nila nga mga palamangkutanon nga ang iban unreasonable man bala kung mag-action mar mabuang ka lang sang sabat kag di masakitanay lang kamo sang buot kay masabtanay kamo da kag hindi kamo magitsindihanay. Tika bay pa may tsindihan sa aton sini mga action yung ginahimo man sang aton sini mga officials ang tanan hindi lang na sa ila benepisyo kundi para man sa aton tanan kay amo na balambal sa mga eksperto hindi na nila yung makita nga madula ning COVID-19 kundi that's why nga ang aton sini nga mga LGUs upod ang aton sini nga mga health experts nagahimo sang mga mga bag-o nga mga discoveries kumbaga para ma-meet halfway ang kinanglan sa mga tao nga hindi maapektuhan ang ila sini nga matag-adlaw pero at the same time protektado man sila especially ang ila sini nga pamilya mo na iambal kay embal ni Ma'am M ang kaina nga ang mga halin abi sa Panay matabok dire halin sa iban nga lugar masulod sa syudad sa Bacolod ni fully vaccinated ara na sa ila kun pag-abot nila ma-home quarantine sila danay on their own para maprotektahan ang ila sining pamilya o kung direksyon na lang makihalubilo kahit after pag-abot nila sa port they are free to go wala na yan nag-require ang aton sining LGU sang negative RT-PCR swab test result kung fully vaccinated ang parangkot lang dira action mar ang pagsiguro naman nga hindi peke ang vaccination cards nga ipakita. May mga certification man itong ginapangita. Pero kabalo ka naman na peke ganing RT-PCR swab test result. How much more nga ang vaccination card nga pwede mo lang i-layout dira sa Microsoft Word kag i-print out pero mapirmahan mo da kag i-kuan mo da i-palaminate kay para daw legit siya blatanawon. We don't know kung paano naman na sa himuon ang sangaton sining mga LGUs aton sining mga officials para mapasiguro kay kung madumduman mo action mar may gina-propose to bala atong ang ICT to bala sang QR code sa kada vaccination cards nga ko pag iskan na siya makita nga legit kag matuod nga halin ina or ara na sa system
sang kada LGUs para wala na lang sang intuanay. Kay hindi na kuan subong it won't work na kumbaga. Kay ang iban mambala nga pangwarta lang ni gyapon sa gobyernong COVID-19 isalig mo sa amo na nga rason kung maapektuhan ang imo sini nga pamilya, maitani ko ikaw lang magpositive, ikaw lang na maglain ng pamatsyag, pero kung may ara ka mo sang mga senior citizens, inyo sini nga mapuloyan, may ara sa mga kabataan, amo ginada ang budlay. Kaya hindi mo na mabalaan, action mar mo, wala kita yan nagapangamuyo nga magparehos kita to sa Cebu, nga kwan ng ang mga pasyente, ara na nasa salakyan, ang oxygen tanks, patindog na lang sa gwa sa salakyan kay puno na kayo mga hospital subong diya sa aton yung titulo tawhay although may mga nagalinya nga nagapangita sang oxygen pero hindi tanto kadamo gid bala kag kabay pa nga hindi na maglambot sa punto nga alarming na nga nagapanglaghap na kita kung diin magkakuha sang oxygen tank para sa mga pasyente nga apektado sang COVID-19. Amo gid lang man ang importante mo magsunod lang sa minimum health and safety protocol, especially sa mga crowded areas, subong nagapadayon sa gihapon ang aton sining registration sa COMELEC hasta ini sa 31 dapat hindi na iya hindi ka na maghulat kung magabla nga magpagutok pa hindi ka na maghulat sa 28, 29, 30 31 para maglinya pa. Sa managapamangkot gali hasta subong adlaw lang ang linya sa SM City Bacolod sa COMELEC. Buwas nga adlaw sa Ayala Malls Capital Central, isa lang na kaadlaw. Kag sa October 18 to 19, so October 14 to 19, Ayala Malls Capital Central. October 20 to 22 sa Robinson's Place, Bacolod naman. So, hindi na kamo magkatutubo sa SM kagahon. Dito naman kamo sa Ayala, Malinya. Hasta naman ina sa Oktubre 19. Kung makita mo nga lapaw ka na sa ginakater sang COMELEC nga numero, pauli ka na. Daso naman kang adlaw kag medyo tulo temprano ka pa. Te kabay pa sa aton sining mga ka-action, hindi gid magpabaya, hindi gid magsalig nga may ara ikaw abis ang bakuna kay remember ang pagbakuna pa-mild lang na isang symptoms pero hindi na niya indication nga hindi ikaw malapnan sang COVID-19. Para karon sa aton nga balita, balik report na lang diri sa Action Night Patrol. Sa liwat no sa aton sini nga mga ka-action halong-halong gid sa tanan nga oras kag updan man sang pagpangamuyo. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Alas 10:27 Action Radio Philippine Standard Time. Report sang patrol. Mabalik lang patrol na tondo kadugay. Sa detalis ang natipon nila sa nga balita. May manuhon na kong balita dito sa may Hamindan, Capizo. Ini laka lang gid kita magkabati sa ding sahi sa balita. Sino sa inyo ang nakakilala sa ginatawag nga baboy talunon? Ang baboy talunon di makita na sa mga sa kabukiran no? Ang baboy talunon amo na sang ginasiling kung imong lutoon daway tanto naga oil, di ba? Baboy talunon. Ito sa may Hamindan probinsya sang Capiz mga ka-aksyon. Mayara gani mayara tao nga ilas na nga habi maniro baboy talunon mo. Di ba? Kay maayo gid man ang karne sang ginatawag baboy talunon. Ito sa Hamindan, Capiz, mga aksyon, may isa to kalalaki na nagpaniro sang baboy talunon. Adyos na nung pananawan niya naman. Ang iya natiruhan imbis baboy talunon, tawo ang natiruhan niya. Ay ang tao nga nakitaan niya mga aksyon, nasalaan niya nga baboy talunon. Ang subo-subo dere kay bante ang iya sa nga nataruhan nga tawo nga nasalaan niya baboy talunon. Abihan niya pa
Ano? Ano nga biyan na to? Nagduko-duko, guro ka nagduko-duko ka naghala ka lakat-lakat, nasalaan baboy talunon. Ay kung nagatindog ang tao, hindi mo na makita nga daw, makita mo na tao gidya, kay taas na mo. Ang baboy talunon, ti siyempre, lakat na, apat ang tiil. Ano man, nagluhod ng tao ni, kung naglakat-lakat, mga daw ala baboy talunon. Nasalaan sa baboy talunon, no? Sabi sang saling tao nga nagapangayam baboy talunon, baboy itong natiruhan niya. Igo sa hawak malang ang iya saling pilas nga angkon. Pati bangod siguro sang grabe ka fatal sa pag-igo sang bala sa iya saling lawas ay subo-subo nga balita ho, dead on arrival sang gindala ini sa ospital. Ang nakatiro mga ka-aksyon, grabe yung paginulsul niya mo. Nagsungka man siya sa mga otoridad. Bate ka mga sahe sa balita. Nag-isala na nga balita, ang tao na salaan baboy talunon na tiruhan sa abyan niya, patay. Sa mga nagapangayam na baboy talunon ha, pihuan nyo man ang inyo sa ding ginatiro, sapat, hindi kay dawo. At kung may dulo diferensya ng inyo sa nga pananawan, takot ka mo anay sang tipara na para nga adlong pananawan nyo kay basi imbis nga sapat ang pananawan nyo sa tao, sapat na. Ay masulit na ba o? Subo man sa anawayhan ang purpose to yasang abyan ya kilalaya pa kato man sa bukid. Kaso gede. Imbes nga baboy talunon ang imo sa ding makuha, diretsong lawas mo dito sunod sa presohan ho, ara sa sunod sa presohan subong, para sa may hamindan. May mga hitabo man nga kaangay sini mo, nagligad to, di nga nito nga lugar man. Kaya man to bala sa Negros Occidental mo, nga nasalaan niya man, natiruhan niya. Dugay na to way pa to COVID-19. Sabi mo ng mensahe ni Milael Oligo nagtigbaliw. Ay, garo wala na Milael kay kinabo sa nagapamati ito sa kapisong. Alas 10:32, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagpanumbalik kay balaw naton nag-aksyon na. Base mayara sang nga presentar man nga report. Si Aksyon na Roger Gutib, direkta sa Maya Northern Negros. May ara dala kaso mga ka-aksyon sa Northern Negros nga ang pamilya nagreklamo bagod ang isa sang himata nila nga babae. Way magkapauli kahapon. Gintawgan ang cellphone naga-ring malang nga naga-ring. Kaya ila sa nga reklamo missing. Diyos tayo gumurahon gali nagpapakulod dining babae ni ho. Ang explanation sa nga bayi siling niya arakos bakulod na dito ko nagtulog sa balay sang abyan ko. Wala ko kabati sang tawag kay naka-silent ang cellphone. Ang silent ang cellphone man. Siyempre mabalaka ginang miyembro sa pamilya mo. Manawagin na. Ay, oo. Nakapuli na, no? Ang ining babae. Kaya sa ito, gipagita sa iya sa pamilya, bangod way makapauli, ang cellphone garing lang. Ikaw umurahon, subong nagpabalo sa maka-aksyon nga request bakulod. Kaya nakapuli na siya. Naka-silent, gali ang iya sa nga cellphone. Alas 10:33, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Aksyon at Patrol, magabalik, standby. Ang balitang ito ay Okay, live stream. Gabonitor, Martin Aliling, good PM. Yvonne Buiser, good PM. Aksyon na Marlon. Dan sharing. Okay, si Yvonne. Taga Verdin, Germany. Nakabalik ni si Yvonne ko right. Esther Lynn, good evening. Aksyon Marlon.
Janet Alomanta, good eve sa mga taga Kabug. Okay. Si Precious Heart, good evening, Action Radio Bacolod. Good, sir. Watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Si Lilia Taton, good evening. Ari kami sa Gardenville. Stay safe and God bless. Gardenville subdivision, dara sa may barangay Tangob. Dugay na ko way ka lagaw-lagaw na sa mga kakilala tada, no? Sa Gardenville subdivision. Bala mo inang subdivision sa una, siyang gamay pa kita kadutay pa na ang panimalay. Mamanang kita lagaw-lagawan namon sa una da, to? Sa Gardenville subdivision. Okay. Esterlyn, good evening, family Alvarez ko rin no? Alvarez. Si Henry Alan Munares, mayong kami Axon Marlon watching from Sagay City. Si Terry Sempron Yong, good eve, Axon Marlon, mayong kami man. Si Homa Lomina, good evening, taga Barangay Tangob man ni si Homa Lomina. Ana Andrea Famoso, good evening, Axon Marlon, alright. Mga ka-Berks tada sa Barangay Tangoba, mga ka-action ta sa Barangay Tangoba. No, pila ka adlaw matelelipon kita da. Si Milail Oligo, Tangoban. Thelma Nobleza, good evening, sir. Okay. Bani Cafe. Watch live si Milail Oligo. Helen Esco Sarita, good evening. God bless. BT Santero, good evening, Axomar. Henry Alan Munares, may damol guro ay. May damol? Okay. Jacqueline Marino, good evening, Action Night Patrol. Jenny Len Banduha. Good evening, Action Marlon, watching live from Quezon City. Keep safe. God bless. Okay. Inde Blaza, mayong gabi, Action Marlon. Salamat, kid. Si Maria Teresa Hofilinia, good evening, Action Marlon, watching live. Elizabeth Malakagamala, good evening, Action Marlon. Happy 12th birthday sa grandson, si Gabriel. Jan Gamala Martino, thanks a lot. Stay safe. God bless. More power, ARB. Andy Saludares, good evening, Action Marlon, watching live from Barangay MH del Pilar, Banwasang Pontevedra. Araman si Ima Alcuala Kelstrom, good evening, Action Marlon, live from Sweden, salamat. Inday Siska, good evening, Action Marlon, pwede makakuha online health declaration. Okay, amo to sa pwede ka sunod sa FB page, no, sa Bacolod City PIO, no. Tayo mo na da sa FB, Bacolod City PIO, nga may mga instruction na da, no, kung paano makakuha sa online health declaration. Milail Oligo, Tamyaw Place, Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Yvonne Buiser, Noel Amar, and Alex Monteza. Araman si Mila Milyara sa pool, good evening, Axomar, ari kami Porok Sunflower, o Barangay Tangob man no? Porok Sunflower, shout out ko gali, si Balot, Kyle, kag Nicole, na magtulog na kuno gabina, sige, doga naman ko may kada lagaw na dara sa may Porok Sunflower, di ba nagtangob ni siya, Milyara sa pool. Kaya damo, Porok Sunflower, dara sa may Bacolod mo. Pero ang nakilala ko nga Porok Sunflower dito sa Barangay Tangob. Eduardo Armamento, gapamatigid kami. Noe Gibora, kag-awi Maria Gasella. Si Ma'am Jinky Dialagdon, good evening, Action Marlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, kay Star Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex R. Monteza, Milail Oligo, Lily King, Miralyn F. Tibag, and all my family ko sa Barangay Pandaron DSB from Arizona, USA. Edward Viterbo, good evening, Action Mar. Jamel Florendo, good evening, Action Mar. More power, Action Radio Bacolod. Stay safe, God bless. Okay. Fernandez L. Eric, ngayon mga kayak sa Marlon, kag sa mga ka-action ta. Fernandez L. Eric, salamat kida. Maria Teresa Hofilinia, Judith Calvez Pamposa, good evening, Action Marlon, salamat kid. Milail Oligo, sige. Miss T. Hazel Kurt, good evening, watching from Singapore, thank you. Tamyaw please, kagawad, timay, kag munit, lubaton, upod, si Gina Clavicilia sa Mamulak Silay, from Milail Oligo. Josie Lynn, good evening. Hamal ni Star Mayo, good morning, Action Marlon, morning to Silay. How's it going with you, sir? Listening and watching live. Kay how hindi gid ma-complete ang day ko without ARB number 1. Hello to my sister, Mrs. Alvarez of Barangay Tangob. Thanks, kid, Sir Marlon from Rochester, Minnesota. God bless.
Lorna Diligencia. Good evening, everyone. Kenneth Vallejo, greet ko asawa ko, Annalina Jaime Vallejo. Okay. Si Eddie Jones, Kalinaw, enjoy watching Axomalon, enjoy watching from Angeles, Pampanga. Okay. Si Misty Hazel Cart from Singapore. Mila Milyara sa Paul, yes, okay. Sa Barangay Tangob, no? Sa Porok Sunflower. No? So una, Porok Ramilo na da sa mo. Sabong Sunflower na kamati da mo nagdasalaliw da. Siging Alib, good evening Action Mar, watching live sa Country Homes, Estefania. Okay. Kay Jing Alib, pwede man. Alright, thank you. Sige, ang iban balikan taraman dugay-dugay. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, alas 10:44 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa Saringabahin, ato na pamatian ang mga reports ang ato sa mga Aksyon Unit reporters. Unahon nato sa bansang Northern Negros. Naka-standby na sa biyag kalinya. Live report ni Aksyon na Roger Gotem. Standby. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger, mayong gabi sa report. Please come in. Yes, Aksyon Marlon, sa pilaga mo balita ng aton diri Aksyon Marlon nga mahatag ba sa Mation sa siyudad ng Islante may ara nga gindakop Aksyon Marlon kay ina. Mga nagapanayokon ini ang suspect ang involved ni sa pagbailar sa Republic Act o konsang PD 16 ang pagsugal. Action Marlon, ipatigayin mga last on state imidya ang takna sinigid lamang nga aga habain sang sityo magtalisay sa Barangay Cervantes sa rin ng gindakop diri amo si Riniboy Abong Mayo 31 anyo sa edad siya ginisang residente sang sityo Magtalisay 1 sa among barangay sa Barangay Cervantes sa siyudad ng Islante. Ang suspect yung na-register ni by virtue of warrant of arrest. Sunod pa sa report ang pagdakop siya sa iya upod man nanday Police Lieutenant Jesus Alba, ang Chief of Police ang Escalante City PNP at the supervision ni Police Lieutenant Colonel Mark Ivan Salvo. Kag mga kapulisan na uyat nila sini ang warrant of arrest na may criminal case number 4577 na para in-establishon sa PD 1602 kung anti-gambling law. Ang warrant of arrest in-issue ni Honorable Judge Jose Mino Custodio Ruiz, ang presiding judge ng MPCC Siyudad ng Islante nakapit sa Agosto 27, 2021. Ini ang may piyansa nga 30,000 pesos para naman sa temporaryo nga kailwayan sa sining suspect Action Marlon. Sabi medyo matulutawahay man si Marlon diri sa may norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental kay na may ara ng residente to sa siyudad ng Sagay. Sinigit lamang hapon pero ay nato magpuag ng detalye tungkol kaya daw lang atong pag-proceed sa subong wala makapasa sa particular wala to traffic investigator bakit kung di man siguro malala at sumarula ang sitwasyon. Panahin ang vaccination program dari sa may siyudad ng Cadiz sa pag-inject ng first second dose ng Pfizer Sinovac sa may Cadiz Arena. Kani kung may ara lang nga gusto magpabakuna ang walk-in ginasitar nila at ipag-abot nila bakunahan kaginayon para nga may proteksyon ka na kaga ma-prevent lang nga hindi ka matakdan sa COVID-19 virus. Report, gikan diri sa may siyudad sa Cadiz, norte ka ba sa probinsya sa Negros Occidental, una sa balita, una sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Gunto report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Aksyon Night Patrol Field Reports. Alright, salamat sa report ni Aksyon Roger Goteb gikan sa Northern Negros. Kailangan tayo sige na ang detalye sang report naman sa ato sining patrol with Aksyon Eden Aboso sa sinigid nga mga triyon. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Eden sa detalye, please come in. Aksyon na Mar tulutaw hay ginong palibot sang siyudad sang Bacolod. Pero kaina aton nga nahibaluan nga mayara na lang yan sang tagtatluman ka active cases ang aton sinikapulisan
sa NOCPO kag sa BCPO. Tatlo na lang aktibo nga kaso ng COVID-19 sa NOCPO. Kag naglambot ang COVID-19 cases nila sa 241, tapang mayara na sa 228 ka recoveries. Kag may napabilin sa duha ang napatay. Samtang sa Bacolod City Police Office, tatlo man ang aktibo nga kaso, apa naglambot sa 165 kaso ng COVID-19, kag mayara na sa 162 ka recoveries. Balita rin sa patrol, ang ka-action nga aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Okay, alas 10:50 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga nag-participar sa ato siling sa pamoskwa sa ARB, tutok lang sa Aksyon Radio Bacolod. Was may panibago naman nga taga-daog na nakamaton sa nga 500 pesos. Lawig-lawig pa ni. Temprano nga pamoskwa diri sa Aksyon Radio Bacolod. Tulot tawhay man ang kabagusan sa nga ato siling syudad. Abay pa nga mga padayon ni tub-tub karon sa kagahon, kag tub-tub was, kag tub-tub sa palabuton. Abay pa nga ining nagkalamatay nga 13 sa Bagyo Maring din madugangan na. Si Leyte Congressman Roger Mercado, amaning bag-o nga DPWH Secretary. Leyte Congressman Roger Mercado. Ang ginapang appoint ko tani bala nga Telecom sa nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno. O tani fit man no? Sa ahensya nga iya siling dumalahan no. Wala mo damo sa mga nagasugid sa aton nga may pila sa ka mga department secretaries lain yang ila sa nga expertise pero tigin butang sila ya sa nga departamento nagaresulta mga aksyon sa daw kasi kwawi kag hindi maintindihan nga plano kag programa nebaluan naman sa kalabanan nga kadamaan nga mga ginapang appoint mga aksyon nga Telecom o kon secretary sa nagkalaan lain nga mga departamento sa subong administrasyon. Ang ila sa nga background is konda hindi retired general, retired army, retired PNP, ara bala sa otoridad. Sabong may panibag ko naman nga Telecom, ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Kamati sa nasiling tara maka-aksyon kon gin-appoint nga opisyal sa gobyerno at nag-file sa Certificate of Candidacy sa election. Resign, automatic resign na siya. Teka damo sa mga cabinet members, mga ka-aksyon subong nga Duterte administration. Nag-file si Jose kay mapapili bilang senador. Ang anay nga DPWH secretary, di bala si Mark Villar. Ipag-file niya si OC, automatic resign siya. Biya sa anay. Biya siya sa sanang departamento. Ipag-usubong ang Telecom sang DPWH. Kabay pa nga mapadayon ining mga naumpisahan nga programa ni Mark Villar, kabay pa nga madugangan pagid ni. Sensitibo nga daan nga ahensya sa gobyerno man ni. Ang DPWH dari sa Bacolod City oran tuwan nyo bla. Damo dari sa mga ganumpisahan nga proyekto pagsemento sandalan na untat. Gen semento lang sa makadali kag nauntat way man gen patag ang rason. Liliking good evening sa Marlon kay Sister Mayo, Sis Jane Kadialagdon, Alex Montesa, Milan Oligo, nagatuol sa taran-taran nga mga EFC family. Salamat kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:53. Si James Red Lapira Pigar, mayong gabi tanan, Ambalya. Okay, salamat James.
Pagi sa ning abahanon, kiss me goodbye. Nagatakop temporaryo, ini nga palatuntunan, action at patrol. Nagabalik ini boss, same time, same station. Ay iban pagayag ng mga balita, wait na malubutan, tutok boss kagahon with action Fred Salanga, action reports first person, kag action reports second person. Sakala sa kato sa mga action unit reporters, News Center Action and Defensor, Action Roger Goteb Northern Negros, Action Eden Aboso, sa patrol with Action Nixon Tahom. Diri naman sa Technical Control. Apo na ito na Action na Delmar Madera with the IT expert J.M. Balkin. Ako naman, Action na Marlon Henovaya, nagabilin sang good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.